Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyu. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo Publiko. Naman, today is November 7, 2021. Kagari naman ta para igadulong sa inyo ang programa sang aton pinalangga nga Congressman Greg Gasataya, ang Get Closer. Ang iban ka panya gaguro, ang iban ga preparar, galuto pa lang. Teari kami disubong sa DYEZ, Action Radio kag sa tanan nga naggalantaw sa aton sa FB page ng Action Radio. Ang inyong alagad, Rod Simon, sa ngalan sang aton pinalangga Congressman Greg Gasataya. Kag sa liwat, ginapalinto namon sa inyo tanan ang pagsunod sang minimum health protocols. As usual, hindi gid kami maguntat kay ara pagit si COVID. Kabudlay magpalaya sa iya, no? Tani madula na gid sa para makabalik ta sa aton nga normal nga pangginawi. Siyempre pa yung uduman sa aton nga Station Manager, Aksyon, Nona Di Maala, Magbanwa. Mare, mayong udtuda kag News Chief Rex Cantong. So, November 7, kagapon, November 6, no? Kaya may resulta kita sang Bacolod City COVID-19 Watch. Ang new cases, 22. Ang new recoveries, 8. Kag salamat, wala may nagtaliwan. Salamat gid Aksyon Dorel ha. Baw si Aksyon Dorel ni gatag sa aton sang update permi sang COVID-19 watch. Kag siyempre hindi ko na pagpadugayon kayari na sa subong. Put ka na siya. Ladies and gentlemen, please all welcome the congressional staff. The ever highly intelligent as well. Ma'am Jovelyn Canoy. Hello, ma'am. Ang tusi mo? Yes, good afternoon, Sir Rod, and good afternoon, of course, sa tanan nga tagpalamati sang ini nga programa, Get Closer with Congressman Greg Gasataya. And of course, sa tanan nga nagapanyaga, tani makahatag kita sang manami nga tupiko, Sir Rod, para maganahan man ang aton mga tagpalamati sa pagpamati sa aton. And again, thank you, Liwat, sa pag-upod sa amon. Wow, kag sa tananda nga galantaw sa aton sa FB Live, salamat gid. Kag ma'am, pwede mo kami mag-update sa aton nga mga medical, Yes, burial. Sir Rod. Oh my Anong God. pwede Amo mo? ginasa ang rason nga ari ko di subong, Sir Okay. Rod. Yes. Okay, so medyo naglawig or hindi man gid nga naglawig. Naandan sang tanan namon nga mga kliyente sa opisina, Sir Rod, is within a month nag-release kita sang aton nga mga burial, may aramanda medical and cash assistance. Yes. Usually naanad na sila nga wala ga kabulanan, but it's because of circumstances. Last October, supposed to be may payout kami end of October. Okay. But unfortunately, na-postpone ato siya. It's because ang aton nga mga partner sa DSWD region, ang aton mga cashiers is nag-all out gito sila sa Rojas or sa Iloilo sang Okay. payout man. So gintapos to nila kay medyo dako-dako ang kantidad nga dapat ma-release. So since nga manog end ng aton nga tuig, gintapos gid nila ang Iloilo tapos nagbalik di sila sa Bacolod. This just a first week of November. Okay.
Galing ng pagbalik Manila first week of November, basi sa aton man mga tigpalamati, basi wala pa ka muna kung inyo na talupangdan ang aton nga sitwasyon as far as COVID-19 pandemic Yes. is concerned. Gintagaan kita or gipapanaugan kita sang alert level 4. Okay. Yes, so isa man to sa gin hatagan ta pagtamod tungod kay si Congressman Greg gusto ya gini nga i-priority gid ang welfare. At the That's same right. time, naga-follow kita sa mga protocols ka guidelines nga gina-impose ang aton LGU. Agree ko ta. Oo. So that's the reason why Sir Rod medyo take time kita para sa siningang mga programa. It's because Sir Rod may mga na-miss kita nga mga kliyente or mga partners namon sa office or ang ginatawag bala namon nga mga customer na gidla sa opisina. Mga beneficiaryo ta. Beneficiaryo, regular nga mga beneficiaries. Okay. Though nasubuan gid ang amon opisina, no, it's because nga bisan ano namon ka try reach out sa ila ang ila mga cellphone out of coverage, ang iba naman siguro sa amon end nagaring pero sa ila end wala. It's because Okay. expire na ang mga SIM, Sir Oh, Rod. yeah. So naghatag gid sa amon si Congressman Greg do himuon gid kuno ang tanan nga pwede himuon para maka-reach out kami sa siningang mga tao. And I do have here 30 beneficiaries, Sir Rod. Ang 30 ini nga ka-beneficiary, I am hoping nga may nagapamati subong bisan mga kilala lang ninyo nagapamati sa subong tion gid at this moment. Kay para basi pwede nyo sila mapalapitan, matap nyo to sila sa ilang mga balay, basi amiga nyo pa ni, basi paryente nyo pa ni, basi ara man ang tupad balay nyo man lang ni sila. Amo ni siya ang pinaka-last namon nga medium in order for us to reach you out para mahatag gid sa inyo ang intended nga ayuda nga dapat nakuha nyo sang nagligad pa nga mga binulan. Wala na kami iban nga way kay hindi man kamo namon isa-isa may iban kami sa road ang ginahimo namon kung hindi matawagan ginapangita namon ang ilang ngalan sa Facebook. Pero tikilabo damo ngalan magwa kung pangitaon Yeah. sila wala Budlay. wala ta kabalo kung sino gid sa ila. So this is our last option nga usikan gid sang chimpo ang 30 ini ka beneficiaryo naton nga tani makalabot ini nga programa sa inyo kag para makuha nyo na gid ang inyo nga mga financial, medical and burial assistance. So if you may, Sir Rod, Yeah, akon sure. pagalawagon ang Oo. ini nga mga ngalan, and if may time patakaron lawagon ko kamuliwat at the end of our program. Tanan nga pamaagi na himo Tanan nga nyo na. pamaagi, Sir Rod, this is our way para lang gid mapabalo kag ma-realisar man sa mga tao nga ang para sa ila ginahatag gid para sa ila. That's right. Yes, This is Sir Rod. our way of Congressman Gasataya Yes, exactly, Sir to Rod. get closer to yung mo nilawagon ni Yes, Ma'am Jubilin lawagon yung ta. ngalan. Lawagon ko gid ang inyong ngalan. So, may-ari ako dire ang number 1 sa akong listahan, no, si Daamo Jason Adrian sang Barangay Sumag, Romy Jeje sang Barangay Mandalagan, Rodniel Respuesto sang Barangay Mansilingan, Pahayahay Luz Viminda sang Barangay Granada. Medyo challenging katama sa opisina. Basta ang aton nga beneficiaryo sa Rod ara sa Alangilan kag Granada. Wala na signal kalabanan. Hindi sila out of coverage gid Yeah. ang ilang mga cellphone. So miskin ano namon kasulit-sulit sang tawag, out of coverage gid ang ila cellphone. So basiga pamati ikaw, Madam Luz Viminda Pahayahay sang Barangay Granada, Juliesa Dante sang Barangay Vista Alegre, Bernadine Gonzales sang Villamonte, Intrulizo Rina sang Villamonte, Domio Elesio sang Barangay 16, Labrador Jodjit sang Barangay 37, Dimakutak Ana Marie sang Handumanan, Jennifer Yap sang Barangay Singkang, Robilon Felizardo sang Barangay Alangilan, Mungkada Maricel sang Barangay Mansilingan, Yusoya Frankie sang Barangay Villamonte, Cabrillos John Roy sang Pahanukoy, Rod Daniel Villanueva or Ron Daniel Villanueva sang Barangay 4, Neil John Carbaquiel sang Barangay Alihis, Bonza Janet sang Barangay Handumanan, Eileen Badele sang Barangay Alihis, Serantes Adrian Don sang Barangay Estefania, Maniake Cheska sang Barangay Mandalagan, Lazarito Randy sang Barangay Pahanukoy, Gamilong Concepcion Jr. sang Barangay Estefania,
Cordero Esther sang Barangay 7, Canilas Michael sang Barangay 16, Binatlaw Rodney sang Barangay Mansilingan, Ninfa Bawang sang Barangay Estefania, Rebecca Alabe, Barangay Punta Taytay, kag si Anghilada Grace sang Barangay Banago. Okay. Yes. Sir Rod, sila ni ang aton mga beneficiaries nga nagligad na ang iban duwa naka-payout ang nagligad, ang iba naman sang nagligad nga payout hindi gid sila makontak. So kung sino man ang nakabati kag nakakilala sa inyo sa sini nga mga tawo, palihog ko ipalabot gid sa ila nga magkadto sa amon talatapan sa Lunes. Para lang gid maklaruhan kung ano na ning estado sang inyo nga mga cellphone. It's because we will be having our, if I am not mistaken, Sir Rod, amo ni siyang pinakadako namon nga payout sa November 10, 11, and 12. Congressman Greg Gasataya allocated a budget amounting to 4 million pesos Wow. for social services alone, burial, medical, and other financial assistance nga kinanglanon gid sa aton mga kauturan. So namin makatuto sila, ma'am, ang anong oras, ma'am? Para Between- safe kita between 9 a.m. to 4 p.m. Okay. We will be very glad to assist you para mabalaan naton kung ano nagkalatabo sa inyong mga cellphone number. Basi ang iba nag-change cellphone number, basi ang Yes. iban sa inyo wala gid ka mo kabalo nga expire na ang inyo nga mga SIM card. That's right. So amo ni siya ang nagahatag sa aton subong sang medyo pagtilaw nga medyo gahambal kamo balibasi da sa inyo end nga kadugay na wala man kamo gyapon na tawgan, paasalig lang, paasa lang. Kaysa tuod lang gid from the day nga nag-apply ka sa amon opisina, automatic ya encoded na as long as okay ang imong nga number, hindi gid ya pwede nga hindi ka marilisan. Kaya tiigan na ang aton practice nga may mga landline ta mo, no? Yes, oo. Kalabanan, cellphone na tanan. Yes, Na kaga- may bimam kita-practice naman na sa congressional office nga, kung pwede pa kayo anta sila biduwa ka numero, no? Gada personal. Yes. Oo, actually, Sir Rod, ginaamugid man na namon. Na, oo. Tapos ang ginahambal, gid namon permi sa amon kliyente, kung pwede ang active, gid nga cellphone number. Yes. Galing lang, based on experience, daw amo na ni siya permi ang experience siya sa aton opisina. Ara, gid sila sa area nga hindi sila makontak, hindi gani ning at the moment nga nag-reach out kami sa ila na timingan bi nga patay ila cellphone do ang mga Yes. amo na bala sa Rod. So we are doing this extra mile, no? Kay si Congressman Greg hindi gid siya magpasugot nga hindi nyo ni mabaton. Correct. Kung hindi ta ni mahatag sa inyo, ang way lang gid naton is we will be accepting more client para mahatag tanan ni sa ila. Kay if mag-stagnant kita sa 30 ni ka beneficiary kag hindi man nang magpabatsyag sa amon opisina, mabalik ni siya sa national government ang funds. So Namin nga mamikius nyo, yes, gid. oo. So dapat ma-make use. Bahala na mabankrupt ang aton pondo basta nagtupa lang sa tao. That's right. Na usar gid ya. Nausar gid siya, Sir Pero Rod. buday pa nung dumong nga, mabalik pa. Oo, so I know hindi ni siya amo na kadako nga kantidad, but I am very sure Makabulig. yes, makabuligid, makapamagaan ang goal permi ni Congressman Greg. Hindi yaman matatapan ang tanan ninyo nga kinanglanon, at least man lang makabulig siya kung paano mapamagaan ang imo pangadlaw-adlaw nga tanan. That's right. Makapian-pihan bala. Yes, makapian-pihan, Sa Sir Rod. sulpong at tinion bo nga kabudlay ka, gadagiho mo, nagsalalaka ng anong mga nisisidad bala nga ginausar ta, makibot ka na lang ang amuni nga pagbulig sang talatapan ni Congressman Greg Gasataya, dako na ni nga bulig para sa aton. Amo na nga kinanglan, malabot ka mo. Kati, mapilar kami kung sino da nakakilala, basi pariente nyo pa. Kag ako unta, ang congressional office, ang ilab lang nga manpower da, gamay lang gid. So, damo man sila ginahikutar everyday. Kaya kung isa-isa hunta na bikadto, ma'am, kabudlay gid Yes, no? oo. Ang pila ang mga taga-Granada nga daan. Oo, tapos ang nabalaan ko, ang barangay Felisa, medyo Oo. wala man na da sila signal. layo. Oo. So, medyo nasubuan kami, kay bisan ano namon ka-reach out sa inyo,
hindi gid kamo namon ma-contact. So basi pwede kamo makigangot sa amon opisina sa Lunes kay para madala kamo namon pagka Wednesday nga payout kay na naalokara na ni ang inyo nga mga papeles. And sa iban din nga mga papeles, ang iban yung nga mga attachment nagkala-expire na gani pero Oh. himuan gyapon paagi ni Congressman Greg. Oh. Hindi na kamo magproseso kag mangayo liwat kay magasto lang kamo. That's right. So ang himuon ni Congressman Greg is pangitaan tani paagi, may mga special programs kami da nga pwede makater gyapon ang inyo papel basta makigangot lang kamo sa amon talatapan para lang gid magtupa makuha nyo gid din kay inyo gid ni siya nga ayuda halin sa aton opisina. Ato, nalawagan na kamo, na shout out pa kamo ni Ma'am Na-shout Jovelyn. out kamo no, oo, kinanglanon tagid be. And then, this coming November 11, 10, 11, and 12, Sir Rod, Yes, as what I have ma'am. said a while ago, nag-alukar si Congressman Greg Sataya sang medyo dako ni siya nga kantidad, subong. Oo. First time ni I guess namon nga isa ka schedule for a payout nga nag-amount siya sa 4 million pesos. And, basi may nagapamati dira subong sa amon nga mga kliyente, mga beneficiaries nga nag-apply last October 11 to October 29. Nag-apply October 11 to October 29, palihog ko lantaw sa inyong mga booklet. Ang booklet nga ginakaptan nyo, amo na siyang ebidensya o kon pruweba nga nag-apply gid kamo ya sa opisina. So, i-check ang inyong mga booklet sa mga kliyente da namon. Kung ara kamo da nga time frame nga nag-apply sa amon opisina, makabaton gid kamo sang mensahe halin sa amon mga staff, halin sa amon staff sa office within this coming week. Monday, Tuesday, Wednesday may maga-reach out dira sa inyo para sa aton schedule nga payout for November 10, 11, and 12. Wow, So ang okay. inyo nga mga ayuda nga gin-applyan nga medyo naghulat-hulat kamo sang medyo nalawag-lawig-lawigan, makuha nyo na gid by November, second week of November. Okay, there you go. So, ma'am, by the way, at your end, ano ang status ng Bacolod City? Alert level, ano ta, ma'am? Napati akong ginasailan ni Action Boy 4 man kuno to. Ang last ko yung nga nabasahan, Sir Rod, nga may executive order, gid siya ya, is alert level 4. So, Na. I don't know kung may official statement ng aton LGU about alert level 2. Oo. So, amo man na siyang aton ginahulat. Kay sinin ko Oo. ang alert level 2, iya ko no sang regional. DOH. So, i-check ta lang. Yeah. Hindi ta sigurado. I-shout Yes. out tabi man yung mga friends Yes, na, dapat ma'am. mo gid sa aton gali subong mga Ah? friends. Sige. Sige, ma'am. Maumpisa ka. Yes, ako na naitamyawon ang akon mga kaupdanan sa opisina nga wala gid kami nagakilit anay gid sang madugay. It's because ang mga ubra man namon wala to. Ma'am Sweet, Miss Yam, Shy, and Moy, please get well soon. Of course, ang amon mga opisina, ilawagon ko gini sila kay kabalo ko may ginabatsyag na sila kalawasan tungod sa amon nga mga ubra pero gina-enjoy gyapon nila. It's Oo. because that is public service is all about. So ta Marily, ta Grace, ta Natalie, ta Nining, ta Elena, Miss Mel, Irene, Candy, ta Emily, nung Raymond, Bim, Reynold, DJ, of course si Attorney Mark Mayo, and of course ang upod namon Giselle, and Kagawad Tana. Tani, wala ko sa may nalimtan. Kung may nalimtan ko, Diyos ko, tani, patawaran nyo ko, hindi ko gid masaulo tanan. Pero salamat gid sa inyo nga pagbulig, kag wala untat nga pagtrabaho sa opisina ni Congressman Greg Sataya. Wow. Si JBL Lontayo. Wow, good noon kay Ma'am Kanoy, kay Gong Greg. Oh, yes, good afternoon. Si July. Shout out ko no sa kay Ramil Malones. Nga pirmi gapamatigid sa aton si Ana Sinoro. Thank you so much for listening as well and watching us. Janet Cabante, thank you so much. Well, gapamati kagalantor subong wala pa sa guno ka. Yes, Text. I Si guess. Elizabeth Malaka Okay. Gamala. And of course, I guess Congressman Greg is watching. Sir, be safe as always, gid. Mamayta, padihog, maghalong gid kamo perme. We cannot afford Agree. to, magmasakit ang isa ka maayo gid nga public servant sang That's aton right. syudad. Oh, Yes. okay. Wala pa ginagalin kag nagsaylo sa planet Mars COVID.
Namit kayo wala tiya. Yes, of course. Wala gid problema as daw nga kabalo kita maghalong sa aton mga kaugalingon every single day. And of course, with the divine intervention of our Lord, nothing is impossible, gid Sir Rod. Ma'am, gin-expect na ba gabay pa kaluyan maabot sa hindi madugay ang atong duwa pag ikadinapit? Yes, may duwa kita ka guest. Upod nila si Congressman Greg kay I do believe kung hindi ko magsala ginainagurahan ang multipurpose building sang Puro Cruzal, Barangay Takuling. Wow. Isa naman ka proyekto ni Congressman Greg. And then kung hindi ko magsala kagapon ginpadayaw gid ni Cap Rodney Carmona sang Barangay Sumag ang natapos na kag nahuman nga proyekto ni Congressman Greg nga Esplanade sang Barangay Sumag. Nami na gid to subong Wow, wala garo to. yes, sa Sumag River, very promising sang sang ambience. Pwede gid kamo to kapaliwaliwa sa Sumag River. Wow, baka to na tato. Kag ma'am, istoryahan tabi initially na lang ang how to deal with fake news. Oh, amo ginasang nanamian ko Sir Rod. Fake news. Kaya nga daw matyagan ko, git si fake news present sa all that time. Yeah, I guess Sir Rod, si fake news daw gingamit na siyang daw ka mind conditioning sa mga tao nga wala gid bala amo na kadako or ka-wide nga knowledge about a certain topic. Daw mind conditioning to manipulate minds, of course. I guess, in my opinion, Sir Rod, amo na siya ang fake news. And maybe, as an educator, Sir Rod, maybe this is an appeal, I guess. An appeal. Sa tanan nga mga nagapamati, ha? Siguro mas, subong bi Sir Rod, mas less ang akon nga tiyempo nga maglantaw sa social media. It's because hindi na matulon ng mga fake news nga Correct, ginawa. So, hambal ko nun nila, if you want to live a life with purpose, kung hindi mo gusto mga buhi nga kabugat, i-eliminate mo na nga daan totally ang feeling mo daw ka-toxic sa imo nga sistema. Correct. And fake news itself is a very toxic factor nga magbugat ang kabuhi sa isa ka tawo. And I guess gin-grab ni siya sang mga oportunista. I guess I am naming them right. I do believe mga oportunista ni silang pwede nila i-condition kag pwede nila i-manipulate ang mga utok kag paminsaron sang aton mga kauturan nga wala gid bala idea sa isa ka bagay. Exist, no? Exist gid siya sa Rod. Pero gapati gid kuya sa Rod nga tanan-tanan kita gintagaan sang Ginoo sang tinlo nga tagipusoon para gamiton sa tsakto nga pagpaminsar kag para makadesisyon kita sang itsakto para sa aton mga kaugalingon. Siring nga ni Google, ma'am, fake news is false or misleading information presented as news. Yes. It often has the aim of damaging the reputation of a person or entity or making money through advertising Exactly, Sir revenue. Rod. Yes, totoo gid na. Kay hindi ko yung magsala may kilala kuya gani yang nagaobra siya para lang gid yang magkalkal sang mga istorya parte sa isa ka tawo para i-post sa social media kay ti dra yaga kuha sang bugas sang iya pamilya. So some people are being paid to spread fake news, Sir Rod. Yeah. And medyo heartbreaking siya, oo. Kay ti at times may mabatian kagid nga may nagkagat sa fake news. Nga aman, wala Yeah. na na-check ang source man. Yeah. It's because siguro Sir Rod na sa akon pag-observe for the past how many years nga ara ko sa opisina ni Congressman Greg. Ang inibig nga mga tao, Sir Rod, wala man sila iban nga source para Yes. manghibalon ang tsakto or ang root cause ng tanan-tanan. That's why ang intention sa opisina ni Congressman Greg, every time nga mag-payout, every time nga may pwede kami ka-istorya sa mga tao, Correct. pwede kami ka-istorya sa grassroots, gina-inform sila namon niya sa inchakto. Not to boast our office nga kami yang tinlo, but people in the grassroots, especially ang ato sa Dalom Sir Rod, no, kadalibot, ang sila niya nga tao, ang gakinanglanon sang inchakto nga information. Correct. Proper education sa aton mga kauturan, especially ang iban sila ila, wala man niya cellphone, wala man niya Facebook, wala man niya ga Instagram, wala man niya ga Twitter. And ang iban sa ila, wala man gani galantaw TV, wala man galantaw news, no? So, ning dependent ang ining mga tao sa istorya sa kilid-kilid,
Na, mga tumpok-tumpok Oo. na, mga dependent ni sila. Kwentong barbero. Yes, and then Ma'am, sa imo lang na ibaluan, malaputan mo sang ining fake news, daw kasan o nagsugod man. Maski sa diri lang bisa aton, ano pagsugod sang social media? Actually, Kaysa wala ko ni kabati sang isining fake news nga natawag daw dugay-dugay na gid man tuod din nagsugod. Siguro- Pero sang 90s sa ara na ni siya nga daw nag-amat-amat. I don't think, Sir Rod, kay ako yati, I am only 37. Oo. I was born on my 80s. No. During 80s and 90s, Sir Rod, Daw daw wala, wala man no? yung fake news. Oo. Daw diri lang sa millennial age. Daw diri Na, sa diri amo nga time nagsugod. na kung diin to grabe na ang influence ng social media. And these opportunist amo ning mga tao, gingrab ni nila nga perfect nga medium. Kag batunon taman ang Facebook wala bi regulating body, Yes, no? oo. So gapay na gusto ang Yeah, iba, that's no? why gahambal kita ya nga you have to think before you click. Na. Kay you have to be responsible for your actions man sa road mo. Kay your action could affect not just only you but the people around you. So that's why bago ka tani mag-post, bago ka actually I've seen Responsible ka. responsible. Oo. Tapos ang iba niya, for the sake of art, maka-post lang, maka-share lang, Yes, ma'am. maka-like lang. And without thinking, Sir Rod, nga medyo damo nang ma-influensyahan sang ina nga single click nga gakahimo mo. Amo na nga bala mga dugang ko lang ha. We must not carelessly believe any news without any source. Yes. And if hindi ka sigurado sa imo nabasahan, mas mayo pa yaguro nga hindi ka lang anay mag-comment. Kay kung kisa, amo na lang hambal naton, Sir Rod, ang aton ba makapatay sa aton? Na, Literally. maraming totoo, namamatay ulit. sa maling akala. Yes. Actually, Sir Rod, amo na yung akon, no? So, kung kisa, ning feeding ta do misleading ni siyang information, it's better to pause and reflect. That's right. Yeah, I don't think nga kung tinlo tagipusoon mo, ara ka sa mental state mo nga normal gid. I don't think madala ka eh. Kamo na bala? Yes, sa imo bi ma'am, gaan mo bi enough knowledge bi ang aton mga listeners kag manuglantaw, no? How to spot real and fake news. Sa imo binabalaan, how to spot How to real and fake news. ang page or ang tao gid mismo nga nag-post. Na. Dra pa lang sakto. ni Sir Rod. For example, may nag-message di sa akon, I think sa Wednesday. Actually, gin-screenshot ko siya. And then, every time nga mga amuning mga istorya, ga-screenshot ko, Sir Rod. Para Oh, yeah. kabalo ko kung sinong balikan. Okay. Gamo na. Bay na nga, aning Miss Job, may gatipon di sa Zone 10, Barangay Andumanan, manghatag ko no si Congressman Greg Bugas, tagpulo ka kilo. Okay. So ang Sir Rod, ang ini nga mga balita, Sir Rod, kagtun gini siya sang mga kauturan. It's Natural. because bugas niya mo. Yeah, oh. And then, basta bugas ya, maghambal ka bugas ya, si Kong Greg, kapang hatag, gid man niya bugas. Kag malinyagi kuya. Maninyagid ko ya, pulo ka kilo, miskin tag tatlo ka kilo, mapila gid ko, Sir Rod. Correct. So, gintawgan ko ni Dayan ang source. Siling ko, ma'am, sino ang naghambal, sino ang nag-post. Nya amo ni kilala ya. Siling ko mama mo na lang niyo. Basta hindi gani halin sa opisina ang information or hindi halin isa sa mga staff ni Congressman Greg Sataya, fake news na. Correct. Kaya ang intention man lang niya si Rod is labugayon ang proseso kag mga panggobyerno ni Congressman Greg mo arang ti ang ini nga patalang ang purpose niya sini is ti maguba gid si Congressman Greg. Do mo na bala? Oh, that came to mind. Hindi ba lang nga nakaagi ang opisina sang ina ba lang nagpabook sila nga Yes, kuno sir. dira makaon Oo, sa isa yes. ka restaurant? And daw ginahimo na siya, Sir Rod, usually kay Kong Greg, kung ara kami pirmi sa peak sang amon nga mga wala tuo nga mga serbisyo, bala? Oh my Example, God. daw kita nila ba ang opisina nga do wala gid gauntat, panghatag ayuda, to, may amoni nga magwa. Oh. Kay last year pa ya, Sir Rod, may amo man nimo, tapos do sang first quarter of this year, may amo man na siya nga Gani, nagano. amo na nabasahan But it's ko. because kasi si Congressman Greg is a man of integrity, trusted na ni siya sa mga tao nga ini. Ang mga establishment mismo ya ang ga-confirm sa office. That's right. Oo. Gitawag gid sa Matawag inyong gid kung opisina. ano gid ka tuod, ano gid ka
ano gid ka legit ni kay ti hindi lahog-lahog ang magpabukas ang pila kalibo nga mga pagkaon. Correct, Tapos kabudlay. di ina i-charge na sa mga empleyado do mo na bala. So nagapasalamat man kita sa mga Ga-double check sila. double check. And I do believe correct gina siya nga manner. Nga i-double check nyo gid ana, especially ang gapakuno-kuno nga halini sa opisina ni Congressman Greg Sataya, bla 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 bla. Pero nga makakuha ang number, no, ka-daring sila nga yatag pa nila, no? Actually, ano sila sa Rod, it's because they are being paid. They have to Oh, deliver yeah. the job. That's They have right. to make the job done at the end of the day. Or else, hindi sila mabayaran. Dawa mo na bala. But ang nami lang niya sa mga amo ni Sir Rod is wala ga prosper or wala ga successful ang mga attempts ang mga ini nga mga tao. So, amo na nga siling ang fake news ko, no, can spread, no, ng fake information man. Yes, Sir Rod. So, amo lang ni Guro, yung i-grab ko lang ni Guro nga opportunity, no? Especially subong bala Sir Rod. We are really on the peak of election period, I guess. Though, Yeah. do ara, nagid siya ya, do ma-feel mo nagid siya. It's in the air! Yeah, so every now and then, tanan nga mabasahan mo sa social media, tanan nga makita mo sa imo wall, sa imo nga mga timeline da, you have to check it first. Kung ano katuod, ano ang purpose ng isa ka tawo nga gubuon niyang isa ka tawo, daw hindi That's ko right. ginabi makuha ang logic, Sir Rod. For example, I am running for a position. And this that person is amo na siyang possible ko nga mangin Kontra. kontra mo. Oh, sige. Why is it you have to throw bad or you have to spread bad words about this person? Hindi pwede nga ibaligya mo ang kagalingon mo, not to the expense of others. Hindi pwede nga i-convince mo ang tao nga ikaw ang butuhon sang tao. It's because amo ka ni klase nga tao rather than gubon mong isa ka tao para ikaw ang butuhon sa isa ka tao. Correct. So amo na yang akon sa Why not sell yourself na Sell lang? yourself. Why do you Yes, want amo to na- use bala others para at your own advantage, no? Sakto na. Nanamian ko sang comment ni Eric Moico, Sir Rod. Feeling ko sige. ikaw mabasa. Bebe, Bebe, pagkitao, taki at the same time. Nagkakadlaw ka sang comment ni Sige, ma'am, ikaw ni na lang, Eric. ma'am. Sige, ma'am. Hambal ni Sir Eric Moico. No, Sir Eric Moico, I don't know you personally, ha? Kay kulto. Nagsugod ang grabe kag damo-damo nga fake news tungod sang mga troll farm nga ginasagod kag ginabayran. Oh, Ti kay ginboto nyo si kulto na lain ulo Anti-Kristo. I don't know. Pakalagawan lang. Yeah. Well, opinion ni Sir. iyan na, Opinion ni Sir. Diretso mo na, Eric. iya. Yes, I guess this May punto ka. I guess this troll farm, Sir Rod, really exists. No, no? And ang pinakasakit ya sa tanan, gusto ko gintani mabatian isang tanan nga tagpalamati, especially those taxpayers like me, like you, Sir Rod. Yes. Ang ginabayad sa mga trolls nga ini, aton man na siya kwarta. Oh. Yeah, it's because that's people's money. Mga taxpayers na yung kapabaka-baka, and then we are paying these trolls to take against anyone para gubuon ang isa ka tawo, para maghamot ang imo nga ginaserbisyuhan. So, ang ako nangyatani in this, especially we are still in the midst of crisis, Sir Rod, no? I think isa ni siya ka-clear nga panawagan siguro sa aton, especially kita pigado gidya katama sa buong pagpangabuhi. I do believe may ara gid iya sa heart niyo ya. Ang inyo tagipusoon, ang inyo nga paminsaron, basta mag-isa lang na sila yang aduwa. I am very sure wala sang fake news nga makaperde sa aton. That's right. Yeah. Kay Sir Rod, ang aton life is a series of choices eh. Gintagaan kita sa Ginoo sang kabuhi. It's up to us kung paano ni siya gamiton. It can make your life better or worse. Your choice. Doon mo na bala. So, The power of thinking. yes, and The right choice. as long as kilala mo man niya ang tawo nga ginagubaan sang ibang nga tawo, stick kaya kung paano mo nakilala ang isa ka tawo. Hindi tungod sa ginpalapta sang ini nga mga tawo nga hindi namin ang istorya. Kag hindi man ko nananamian balas ang issue nga sa una pa nasabat na planchado na liwat-liwaton hindi gid nami. Yeah, siguro, Sir Rod, ginaguba man nilang isa ka tawo. It's because from the start,
this person is really a threat for them. Yeah. Threat gini siya ya kinanggubon ta gini siya ya kinanglan ma-eliminate na ni siya sa aton kay ti siya niyang makapugong sa mga motibo ta sa amarabla. Correct. Basta may evil motive ka and then you found this guy nga siya ning mga probably nga siya ning makahinder sa hindi nami mo yang motibo sa imo si katawo i-eliminate mo gid ni siya ya at all cost. So magambal ka at all cost ya sa Rod ya, it could be bad, it could be worse, it could be misery. Doon mo na ya sa Rod. So fake news is the best weapon I guess for them para mag-mind conditioning kag ma-manipulate ang mga paminsaron sa aton kauturan. Yeah. So una pala, well, hindi ba ko pag-o sa politika kaya perform ko sa una, no? Kampanya. Do wala pa ng fake news ang una, nakibot na ako na ni lately nga nagtululuhaw ni sila. Amo na gani ako kisa may amo nang siling sakto ng siling mo ma'am nga kisa may magwa lang no sa imo nga Facebook tuod ni daw maamo ka na pero wala ko yung ga hinabalang ang iba do copy paste dahil ko dali lang sila no. May kakakibot ko gani lately. Sing ko mga friends ko ni do wala man ni sila gamon ni sang una. Tapos Na. kita ko lately daw gina-copy paste nilang isa ka information. Galing ti, you know. Double check. Double check. Kung tingin natin ang source. Inay ko nalin sa kay opisina ni Congressman Greg Sataya, hindi na fake news siya, kung halin mismo. Hindi kayong iba nag-assume ay lagani kay ang nagpabukto nga mismo ang involved nga ang management nag-double check sa inyo. Kaya kung wala ba kabudlay gid no? Actually, ang namian lang naman kay Congressman Greg sa Rod, no, is he taught us how to master the power of Dedma. Duwara ba lang, Correct. kung hindi man lang tuod, kung hindi man lang makaapekto sa aton nga pagpangserbisyo, hindi man lang makaapekto sa aton relasyon sa aton isikatawo, hindi ta pagsapakon. Because at the end of the day, the office of Congressman Greg Sataya has so many things to do than, you know, Masama kay tindiron mo. Damo-damo. Don't Mga- stoop down to their level. Yes, damo-damo ulo-braho ng opisina ni Congressman Greg, damo-damo programa. Para nga uyangan mo mag-aabot. sa wala pulos. Oo, so galingan mo lang ni Sir Rod ang mga ano ni, ang mga spreader ni sa mga fake news ngayon ni. The more nga ginadedma sila, the more sila gagangurob. Doon ba lang Gada ko guro ang bayad, Doon ba ma'am. lang they really want us to they really want us to engage, but Yeah. Yes, They want us nga, ina ba lang ang feeling nga, it's getting to her or to Yeah. his nerve. And I do believe the office of Congressman Greg Sataya will never allow any fake news to really get into our system. It's because guided na kami sa Rod sang mga programa and projects ni Congressman Greg. Amo na ni himuon tabwas, amo na ni dason nga adlaw, amo na ni next month. So guided na kami, ladies and gentlemen, guided na katama ang office ni Congressman Greg Sataya. So no any single fake news nga Maka-apekto tiphag. sa inyo. Yes, Yes. nga makatiphag pa sa amon. Wala na gid kay ti focus kami katama sa amon mga lubrahon. And our main goal is to deliver equality and transparent public service to our people. Kay kun sa pakunta na, ma'am, upang lang na. Yes. Kagka-stressful lang na. Bayda, daw mo na lang na. Si Gary Lisa Galantaw gid sa kuno. Thank you, Gary. Upunta ni sa events industry. All right. Well, kag si Eric Kumoyko, salamat. Did mahon lang ko, no? Siling ni Eric. Tapos si Janice Nuestro. Kag siling ni Joshua Christopher. Paano sila mismo humot ngalan? Well, amo na ganila na naging obramang haboy lunang. Sakto na. Yeah, isa pa sa Rod, kung kabalo ka man sang tuod sa isa ka balita or sa isa ka news, hindi mo na kinanglanon pang i-explain pang kagalingon mo, I guess, kahit kabalo ka na sang tuod. So, amo lang na iyang aton. Wow, si Alex Fuentes, ma'am. Yes, tuod gigid gagalantaw. Si, of course, si Judy Piliejo. Kabalo ko galantaw kag si ng Celia. Eric Moyko. Well, Ambot kung si Attorney Mark Mayo kag si Kagawad Tana, di ina ni. oo, kung hindi sila subong hingabot, we can have them next Sunday. Kay Tiara, manang get closer, ya. Kag gina-remind taliwa ni Congressman Greg Sataya to always
observe the minimum health protocols. Yes, of Panghugas course. kamot, face shield, ang aton nga face mask, ang social distancing, and magpabakuna. Importante gid. Yes, Sir Rod. And I guess our vaccination campaign is really doing well as far as our LGU is concerned. Kita mo man na sa aton news kagina. So, damo-damo, gid kita ang mga kabataan nga nagapabakuna. So, it's really a good news. So, tani, madamo pag ang magpabakuna, especially subong at tion. Okay, so I would like to greet my friend in Arizona, Christian Galicia. Hello, good afternoon kita sa imo. O kung may Mayo Clinic in the US. Pero nagapag-greet ng balaw, Mayo. M-A-Y-O, si attorney Mayo. Yes. Mayo, ako nung dito sa US. Mayo, okay. Pagtupa sa ato sa Pinas, Mayo. Yes, I guess they cannot make it, Sir Rod, padayon. Ano yung upod no nila si Congress? Yes, upuday sila subong nagalibot sa mga proyekto, kag mga programa ni Congressman Greg, even With Sunday. the Kagawad Gerald, With no? Kagawad Gerald, even Sunday, Sir Rod, imagine. No? Medyo wala ka pa huwaya. So, Hindi ang- lang niya subong. Daw halin pa man isang una, tinuig naman nga na ubran nyo. Yes, so wala untat nga pagserbisyo sa opisina ni Congressman Greg Sataya. And as what I've said, we will be having our biggest payout. I think amo gini siyang pinakadako sa year 2021 namon sa Rod. So this is for burial, medical and cash assistance for our brothers and sisters nga gakinanglanon gid sang immediate nga mga ayuda halin sa aton government or sa office ni Congressman Greg Sataya. So this is amounting to 4 million pesos. Wow. It will be distributed only on November 10, 11, and 12. So if ever ang inyong mga cellphone palihog ko i-open, please i-charge nyo na permi para hindi lowbat. Because before 10, 11, and 12, you will be receiving an information from our office with designated person para hindi gid fake news. No, correct. Designated person, time, place, kompleto, gid na siya ang amon nga i-text sa inyo para lang gid guide ka mo kung paano ninyo makuha ang inyong ayuda. So again, hindi gid ko malipat for October 11. Applicants during October 11 to October 29, tanan-tanan ka mo madalagid sa aton payout this coming November 11, 10, 11, and 12. Make sure nga ang inyong booklet ara gid sa inyo para makita ta kag magsanto sa amon nga mga attendance sheet nga ginahimo sa opisina as well as sa payroll nga ginahimo sa aton partner sa DSWD. Hinga, gawin ka mo ha, wala bala holiday sa starting tomorrow, wala. Wala. 8, 9, 10, 11, wala holiday. Sa Gunson kid. So may mga nag-aapilar nga mga beneficiary nga I guess nag-apply lang pag-resume sa office sang November 2, 3, and 4. 3 days, Sir Rod, no? Kaya Ang pagka 5, alsing ko, dinubiyan Yes, na. ang hindi nga 3 days, hindi ko kapasalig, hindi kami kakomitar nga madala ka mo sa amon payout for November 10, 11, and 12. It's because may nakaschedule naman kamo para sa aton nga next payout, which is still this November. Hindi naton pwede matingob ang tanan-tanan kahit may gina-follow kitang protocol, 30% sang capacity, gina-follow tagid gyapon ang mga minimum health protocols nga gina-implement sang aton LGU para lang sa aton safety kag sa safety sang tanan-tanan. Yeah, ginapasiguro naman sa inyo, programa para sa tao, programa nga ibalik sa tao. Amo na gusto ni Congressman Greg Sataya. Nami mga matupa sa kamot mo kasi ibalik to karon sa kabangyaman ng bansa. Yes, Sir Rod. Kalugon. So, tani, sa 30, to katawo, no, nga akon ginlawag, kaina, tani, may nakakilala, gito sa ila, or basi isa sa inyo, nakapamati, man lang, palihog, magkadto sa opisina namon on Monday, that's tomorrow, Yeah, November 8. That's November 8, from 9 a.m. to 4 p.m. Dala lang ang inyong booklet, kag inyong ID, para ma-update kung ano man ang dapat i-update ang information para lang gid maupod ka mo sa amon payout pagka November 10, 11, and 12. Because this is a long time overdue, Sir Rod. Yeah, kag parang masiguro ta ang social distancing, hindi man kamo magtinumpok to nga. Yes. Magdulungan ka mo alas 11 sang aga. Dako ang tiyempo, 9 to 4. 9 to 4. Kisa aga ni, wala na sila kapanyaga. Yes, wala kami ganun break sa office. Nag-alternate lang kami. So,
wala noon break sa opisina ni Ah. Congressman Greg Casataya. So, nag-alternate lang may mabilin gid to entertain you, pero wala kami na lunch break. That's right. So, liwat ang aton nga opisina, ma'am, base paliban na, no? Yes, Nakakadto ang na ka mo. office ni Congressman Greg Casataya, ara lang gid sa ara lang gid sa ground floor sang High Street 3. Tupad lang gid na siya sang Grandma Anli Wings. Kung halin ka di sa East, lapaw lang na siya jutay sang Panasiatic. Kung Yeah. halin ka naman tuya sa South, lapaw lang na siya jutay sa NGC. So ara gid na siya sa tunga-tunga sa may dako-dako na dangangalan. So hindi gid ka mo magtalang. Kagayo ka mo sa driver, ma'am. Bala ka mo Yes, sa ang driver, opisina katultol ni na. Gasataya. Balaan na Actually, nila. katultol na ang driver at ang mga drivers, ang tricycle, sa mga jeep, katultol Correct. sa opisina ni Congressman Greg. That's right. Oo. So, make sure lang gid nga naga-face mask kita as much as possible, ma-face shield gid. Kaya ang mga kliyente da namon usually nga pwede ka mo makamingle sa ila, halina sila sa mga hospitals. So, mas mayo gid nga i-protektahan nyo gid ang kaugalingon nyo. By protecting yourself, you are also protecting your family. That's right. The main responsable, ako gani, I for one, gusto ko, ara pagyapon si, face mask, kag si face shield. Kaya hindi ka kasiling, kaya wala pa bisi totally na eradicate ni si COVID-19. Yes, exactly, Sir Rod. Kabudlay-budlay gid sa iya. O kagara na gid si Migo ta Edo. Oo, ara na siya. Mayroon ta si Action Oliver kag si JM ganyo lang kami sinyasa kung daw pwede pagyapon. Okay, so ara ginsinyasan kita ma'am imo nga fighting words. Okay, yes. Sa liwat, nagapangayo gid kami sang naga-extend gid kami sang amon gratefulness sa tanan-tanan nga mga tagpalamati, especially sa tanan-tanan nga mga kauturan namon nga padayon nga nagapati kay Congressman Greg Casataya. And at the end of the day, wala di si Congressman Greg sa kung diin man siya subong kung hindi tungod sa inyo. That's why ginahimo ini tanan-tanan ni Congressman Greg not just to give back, but gapati si Congressman Greg nga deserve kag nagakaangay gid ni nga mga programa para sa tanan nga Bacolenyo. And with that, nagapangayo kami sang jutay nga pasensya sa tanan nga mga delays, sa tanan nga mga kung kisado hindi ta pag-intindihan ay sa opisina. It's because at the end of the day, mga tao man lang kami. But yet, mas ginagaan gid namon pagtamod ang mga kinanglanon sa aton mga kauturan, especially for those nga hindi gid makasarang sa mga kinanglanon nila sa adlaw-adlaw nga tanan. And of course, sa tanan man na namon nga mga staff, sa tanan namon nga mga upod sa opisina, madamo gid nga salamat kag magahalong gid kita perme kay kita-kita na lang gingadaan nga nagdagabuligay kinanglanon gid kita ni Congressman Greg fit and kicking, no? So kinanglanon niya gid kita until the end of this journey. Magaupdanay kita kag talikdan lang kamo sang tanan, kalimtan lang kamo sang tanan, pero hindi sa talatapan ni Congressman Greg Casataya. Kay Thank sa you and good afternoon. Talatapan ni Congressman Greg Casataya padayon. Okay? Yes. Ara lagi kami kag para sa inyo. Kag ni si Rod Simon sa ngalan ni Congressman Greg Casataya. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,